Tan nga lugar kang nagdiretso ini sa Pangpang, nakaangkon ang tatlo sa mga pinasan sa kagbali sa ila sa Dikarawasan kung sa diin. Yan ang panosdol. Respondihan naman ini sa DNR Ipon City kagingagaw dala sa Negros Oriental Provincial Hospital agud nga mabulong. Kag padayon karon nga confined ang driver sa motorsiklo ang ginkilala sa kay alias Renan, 41 years old, kasado, kag residente sa Bantayan, Cebu, samtang ang duha ka mga angkas ginkilala nga Musanday Marites Blanca Flor, 36 anyos, kag residente sa Barangay 2, Siyudad San Bacolod, kag Andrew Ano yung mga tutorial nga dasit? residente naman sa Banuasan Mindoy, Negros Oriental. Gikan ang tatlo sa Kanlansakan sa hinabitan nga siyudad nga magpatulong sa city proper sa Matabo ang nasambit nga insidente. Ang inigabahin ginadulong na sa inyo sa Santon Gold Coffee Mix. Mahilig ba na kamo inom sa kape? Pilihan ninyo ang kape healthy. Santon Gold Coffee Mix. Ang kape hindi lang marami sa sabot kundi makabulig pa sa inyong mga lawas. Makapaligon sa inyong resistensya. Wala sa side